Agaw atensyon ang ini nga mga display nga mga native nga mga produkto sa mga taga Sultan Kudarat nga inadlaw nga nagbiyahe pa Negros para lang ilibod ang ini nga mga produkto. Kalabanan diri himo sa uway. May nanarisari nga mga duyan, classic nga duyan, egg type, mayara man siyang avocado type. Naga-range sa 8,000 pesos tubtub 12,000 pesos ang bili sini kay himo sa salsalon ang stand pati na ang brace sini. May mga silhig, abaniko, banig, food cover kag mga basket. Sunod sa kay Billy, ila ini nga ginapangumpra sa mga tribo sa Sultan Kudarat kag ginabulante. Mga kuanang obras mo, sir. Mga Native. Mga nitibo. mga native gid sa Sultan Kudarat. Oo, Sultan Kudarat. Himo sa uway. Oo, way. Damo uway sa Sultan Kudarat. Damo way dito, sir. Agosto 18 pa sila naghalin sa Sultan Kudarat. Sakay sa duha ka mga salakyan, bit-bit ang ilang mga produkto. Nagsakay sila sa Roro, gikan Dipolog, tubtub na kalabot sa Negros Oriental. Nagpa-swab test pa sila anay para makalusot sa mga borders. Kahapon, sa circumferential road sila pero mabudlay para sa mga motorista nga magpondo. Gani, nag-ayo sila sa punong barangay sa Mansilingan nga diri temporaryo nga magbulante sang ilang mga produkto sa higat sang dalan sa unahan lang sang crossing sang Vista Alegre. Lugar ang Panamon. O ginapistuhan ba na nain? Wala yung dahil gid, sir. Di paano ka mo makakuha ng tao? Kung ginagawalan kami, di, mangita naman kami sang area nga kuan. Di naglisinta kami to kay Kapitan Yina. Di sugot sa? Oo. Subong lang adlaw. Oo. Bangod sa makagalanyat sa panulukan, wala malikawan sa mga motorista nga magpondo kag magpamangkot. Ang ini nga babae, ang buena mano nga customer, nagbakal siya sa duha ka mga banig. Kung nakamaligya kami dire kay Madam sang banig nga dalawa. Madam, mo gid na salamat sa imong Madam. Dako na ni nga bulig, Madam. Silyo. Wala untat ang pagpondo sa mga motorista. Suno kay Billy, tuman ka puraot sa ilang pangabuhi sa ilang probinsya dala sang pandemic. Amukon nga napensara nila nga magbulante sa iban nga mga lugar. Kapigado na sang pangabuhi dito sa amon, sir. Sa Sultan Kudarat? Taga Sultan Kudarat ka gid. Sultan Kudarat, sir. Kapigado gito. Tigado gid sir tungod sa pandemic, sir. Ang amon nga kuan. Mga buhi na lang kami sang bisang gamay lang amon nga binansya. Oo. Importante mabuhi lang ang pamilya sang sakto. May mga namahalan sang ilang nga baligya. Pero sunod sa kay Billy, hindi man basta-basta ang ilang inagyan kaging gasto sa krudo, plete sa barko, kag RT-PCR test para makapanegros. Kada adlaw, lain-lain ang lugar nga ginaplastaran nila. Depende sa kung diin sila pasugtan kag hindi masitaan. Kung mapaubos nila kunong ilang mga produkto, girayon man sila nga magapauli sa Sultan Kudarat.